Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon na Radio Philippines, Standard Time, 53 minutos nakaligas at tak na alas 9 sa lawat mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Good evening, world! Sa bilog nga kalibutan sa katubalabutan sang signal sa New Easy Action Radio Bacolod. Palatunturan Action Night Patrol. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad. Tuesday, April 26. 2022. Action Night Patrol nga pala tuntunan wala lamang nagaserbe nga matakag dalunggan. Saan kagabihon kundi nagaserbe man bilang manogbantay kon pulis. Sang inyo sa kagabihon. Nagabantay ni hindi lamang sa nagakatabo ka mga krimen. Aksidente, insidente, trahedya kon kalamidad. Kundi nagabantay man sa mga maayo nga balita, ang good news, no? Kay kalain man permi pamatian nga permi lang bad news sa ato sa dibabatian. Dapat mayaraman sang good news. Good news nga makapatambok sa ato sa nga paminsaron kag makapabugtaw sa nagakatulog nga balatyagon. Wain niya sang pili sa mga luyag magpamati sa nga palatuntunan. Matambok ka maniwang laon balo binayaan. Pati gani ang pinamataan kag ginlakaran pati ang sunggudan. Kadalas 9:30 sang gabi. Action Night Patrol nga palatuntunan ang ginapamatian. Ang Martes kita nga edisyon sa inyo sa nga palatuntunan. Ikaduwang adlaw sang simana ang Martes mo. Pero katapusan subong ang Martes sa bulan sang Abril. Ang sunod nga Martes so lantawan nyo bala sa kalendaryo kaya magatuparin na sa bulan sang Mayo. Kapay pa nga sa pagsunod sa bulan sang Mayo. Nangin maayo man ang ato sa nga palabuton. Kaga mangin maayo man ang resulta sa eleksyon. Damo-damo na sabong sang nagabatsyag sang hindi amo sa ila sa nga korason. Ang iban doon ginapipi ng ila sa nga dughan. Kahit parano pa balanan nila nga silang perdido na. Kawas pa pati ila sa kwarta. Mo ginay nagpadaso-daso kamo padalagan subong nga eleksyon eh. Man ginasiling akon way nga kuno 10 way nga kasang kwarta. Mas maayo pa nga magpahimunong kadalang sa banga kag magpalumot
galing ang palumot sa una pa ng lambalanon. Lain naman, hindi naman ba nga inyo sa nga pala pahawayan. Ay hindi naman ba nga inyo sa nga palumutan. Kita-ngita ka mo sa mga hulo high-tech naman. Yaman lain na subong eh. Mayara na nga gadget ka daw hindi na gani maintindihan. Subong nga hapon mga ka-aksyon, kainas ang hapon. Kag kasisid mon, adre sa Bacolod. Adre sa Bacolod ang tiyempo nagkulos moron. Akon sa mga nawong pawalasang mga ka-aksyon ta. Ang tiyempo diri sa Bacolod nagkulos moron na nagkurisong pa. Naghana kay na magtupa ang ulan diri sa Bacolod mo. Pero medyo naghuya-huya pa sa nagpulopuas-puas ang galom kay na kag nagtupa lamang ang jutay lang tulot-talitiya. Pero sa iban nga lugar mga ka-aksyon nga nasakpan sang Negros Occidental, ilabi na sa maya sudad San Sipalay ho. Kay nagalis ang hapon mga alas 3:30 nagbaha to sa ilaya. May lugar to nga sumaka ang tubig baha. Alas 3:30 kainas ang hapon na-record sang City Disaster Risk Reduction Management Office ang pagdalom sang tubig sa barangay Mambarto kag barangay Dos pa duay ka barangay ni. Ano man base ko mayara sang pagbubo sa ulan bla sa bukid-bukid nga area. Kay duay man so far sa napapalo sa aton di nga nagbubo ulan sa Sipalay City. Pero hindi naman ibag-o nga hitabo nga ining gulpi lang gasaka ang tubig kag nagabaha bisan way ga ulan. Damo na nga senaryo nga amo sa riya katabo mga ka-aksyon. Ay ang kalabanan ang rason sira among ginatawag nga dalokdo. Ining tubig nga halin sa nabukid-bukid nga area nagusoy sa sapakon kasubaan. Umawas mga ka-aksyon naman nagaresulta sang baha. Pero good news man kay may mga lasay si media ang takna sa buman nga gabi. Nagasabsay na kung nagataw-tahaw na ining tubig mga ka-aksyon. Luwaligmat lang, halong-halong lang. Basta gani kita nyo nga nagasiburo ang kalangitan. Pare-parar ka mo sa galiyon sang mga bagay na nga hindi ka mo maapektuhan, hindi ka mo mahalitan bla. Pananglit nga magluntad giba ng tubig baha sa nga lugar. Mawining baha nga problema ni. Normal na lamang ining kakatabo diri sa aton sa Pungsod, Pilipinas. Basta gadi na dubuan nga lugar, ang tubig ya dito ginaya mailig ya. Lang man ang mailig sa pababaw. No karon magic na karon ya. Amamangkot nato ni ginapaabot sinupayhan ang maalam kag mapisan nga opisyal nato sa gobyerno man. Kag mangin opisyal pa sang gobyerno pagkatapos ang eleksyon. Gen paminsar ko isa-isa ko mga kandidato daw wagin mo. Kay ining mga ginapangwakal nila ni dumaamo mangyapon ni balik-balik ba lang ni. Sinupayhan sa ila ang magkapanumdom sang inang daw may pagka-pinasahi naman bla. Kag inang piho-piho bla nga pamaagihaw. Para nga ang baha mahagan-hagan. Kung di gin man matapna, mahagan-hagan lang. May ara balang nga kandidato sa mga konway. Ngayon nakabati, kamo balang nga nagaplastar sa mga programa kag plano niya. Ngayon ang daw mapatihan, gibla kung pagsulbar sa baha ang paghambalan. Damo gid man subong sa nagapasalig Ugaling ina nga pasalig. Dinumaan na way payata ng computer bumanan pasalig sa mga kandidato na naliga nga may eleksyon mo. Di bla tay writer plan sa una mga kandidato nga naga kampanya mo na lang ila sa ring ginapasalig nga kuno mo ning plano nila ho. Diyos na pagpungko sa pagdaog ka pagpungko nila sa pwesto. Way na nila nagtukar ila sa nga insomnia. Na lipat sila sa ila sa nga ginpanumdum. Mo man nagyapon mga kandidato bla sa pamatiin bla. Ang ila sa nga pantika kag pangsalig bla, nga pasalig bla. Mo man nagyapon.
kinawagid sang may maayo nga makaplastar sa plano, no? Kaya ning baha ni diri sa Pilipinas, partikular diri sa Negros Occidental, Bacolod City, mas maayo nga matap na. Nga mangita ka lang imo pahagan-hagan man nga kung mayara malang ka ideya para matap na, mas mayo. Amo ni mga batian naton permi nga mga plano kag programa. Kung sa mga bagay pa mga ka-aksyon, tok-toko na, panos pa. Mga programa kag plano bla. Amo-amo lang permi, balik-balik lang permi. Amo ni ang rason kung nga ang aton sa nga nasyon, aton sa nga pungsod subong. Halin sa reyon, sa distrito, sa probinsya, sa syudad, banwa, papanaog sa barangay, hasta sa kapurukan. Amo mangyapon ang sitwasyon kag kaimtangan sang makaluluoy naton nga mga ka-aksyon, di bla? Kung problema sa baha ang pagkaistoryahan, ang mga tao subong tak-an na sang hala kapasalig sa di mga trapo niho nga sahi sang politiko. Mayara pagid man siguro sa ila nga seryoso gid ya ang mga ginapasalig kag ang ginapakita nila sa ring hulag sa kada kampanya nila kag makilala mo man mo sa habyog sa hulag sa panghambal sang kandidato subong. Kung bala seryoso siya kag sincere siya, saya sa ginapasalig kag ginapangwakal. Sa aton mangyapon nga mga botante sa uluhi ng desisyon na sa punta sa bulpen na kung lapis na ang desisyon ta sa maabot nga Mayo 2022 nga piniliyay. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. 3 minutos na kahaligid sa tak ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa mga nagabonitor sa ato sa ring live stream. Temprano pa, standby lang ka ba na ha sa ato sa ring Facebook Live ha. Sa isa ka tuwig, tag-2 malang kita nag-live sa ato sa ring Facebook account mo. Ay video na di bang tatana ang ayan iya sa kwan sa live la permi Aksyon Nelmar ha. Mana nga ton nga itsura yan, di pang TV, no? Kung pang TV, gimanta, matupa tayo tana sa traidor. Sige. Dugay-dugay lang kaya acknowledge na ka mo. Nag-standby na ba ng ato sa mga aksyon unit reporters sa sarangalain-lain nga mga distrito. Nagawaswas sila sa sa rin na tipon nga mga balita. Ato sa nga balita national sa News Center. On standby man, naka-alerto man aksyon ang defensor basta Tuesday. Kamustang mga negosyo diri sa Bacolod, negosyo sa iban pang mga lugar sa Negros Occidental. Amat-amat na man nga nagabangon ang negosyo ta, plus ang turismo ta diri sa probinsya. Kay nubo na man mo ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod, partikular sa Negros Occidental. Sa Negros Occidental, ang ulihi nga pag-check ka makakson sa record, 6 na lang, sa lingon, 6 na lang katawo sa Negros Occidental ang nagapaayo-ayo pa sa COVID-19. Amo ni bantayan ko ni boss mo, kaya kung makarecover ng 6, for the first time ang COVID-19 free province na ang Negros Occidental. Pero wala ina kakahulugan nga kumuha ay nasang kaso sang COVID-19 ang ato sa nga probinsya, maghala na lang kita yakapin na gusto. Waya, hindi pwede. Kag itubsok jogin sa inyo sa nga pabinsaron na hindi gid magatag sang kumpiyansa, hindi gid mangin complacent kung sa mga English pa ba? Ay nga lantawa yung tabo sa Hong Kong, sa Shanghai. Nagatag sila kumpiyansa to, subong may ara sang outbreak naman sila to ba? COVID-19 bumalik sila to. Galing kabanti ang pungsod sa China yan, hindi ba niya matayog mo? Di bla?
Damo-damo ang nagkalamatay sila, pero hindi ba sila matay? O ang tao sila to, damo-damo man mo. Sila ang pinakadamo populasyon sa bugos sa kalibutan. Pero way kita kasiling muna lang na, no, kahapos na lang silingon nga kabuhi sang tao madula. Kabuhi niya sa tao mo. Ang sa Pungsod Amerika gani nga isa man sa may pinakadamo nga nagkalabatay, milyones to nagkalabatay sa Pungsod Amerika. Daw sa wala naman lang sila to nga aman, isa sang naghatag sila sang paraming. Sa lawas nilang iban gani way nagasoksok sang face mask mo. Way naman social kag physical distancing. Ang ginpatigayon nila nga vaccination. Ilang tawan nyo bala, ginamuno ko permi. Venue mga aksyon sang mga hinampang sila to. Playoff sang National Basketball Association ng NBA. Puno-puno yan mo. Puno-puno ang venue. Why na daw matato balik sa normal sa ila ang ila sa gagawin. Parang COVID-19 na ragyapon. Sa NBA daw dabo na nugunan sa team ni Durant. Kevin Durant, no? Ag ni Kyrie Irving. Wag sila gin pa kuha bisan isa lang kadaog sang team ni Jason Tatum ba, no? 4-0 mo. Linang koy gintana sa Boston Celtics ang ila sa nga best of 7 playoff. Wag sila gin pa daog sa Boston may isa. Muna kon kaisa damo kita sa istorya blang mga ekspertos patag sa hinampang ni. Lagi na ang basketball. Natamaan kadabo sa mga superstars. Ay basta na ganit damo player nga superstars sa mga artista bala mga bantog sikat ba nga mga players magsig na sila mapakitang gilas na sila kada uyat sang bula maningguha gid para nga makashoot. Ang tawan yung LA Lakers way gani kasulod sa playoff, no? Ang team ni LeBron James tak to way sulod sa playoff. Kay kadamo-damo na sobrahan sa ila sa mga superstars. Maamo man iguro sa team ni Kevin Durant ning Brooklyn Nets. Ay na gintapos sila kaina sang Boston Celtics sa playoff. Isulod sa semifinal ang Boston Celtics. Sa piyak naman to baw kabakod-bakod man sang nagbalik ang kabakod sang Golden State Warriors mo. Bisa na dula sila si Kevin Durant pero balik ang kabakod nila. Ay, sa dalang kadaog ang ila sa kinahanglan kontra sa Denver Nuggets. Sulod naman sila sa semifinal sa Western Conference. Ang pinakadamo daog nga team kundi 30 ka mga team sa NBA. Ang number 1 gid overall ang Phoenix Suns. Pero patas sa serye ang ila sa best of 7 playoff. Nag-2-2. Damo sang nagapakot mga aksyon nga sa bahin sang Eastern Conference. Ang pakot nila nga maengkwentro anay sa Eastern Conference Finals ang 76ers kaga Milwaukee Bucks. Bantiandra. Ang sa piyak naman ko niya Phoenix Suns kaga sa Western sa Phoenix Suns kaga Golden State Warriors. Balantayan tabara, no? Sa balita, lokal dugay-dugay ihanuto na sa ato sa mga aksyon ya unit reporters. Sa bahin sa nga pungsod nun nga balita, ang Commission on Election kon COMELEC may mga lugar na ho nga gigin pa idalom sa ila sa control. Bot silingon, COMELEC control. Pila ka adlaw antes ang eleksyon, may anunsyo si COMELEC Chairman Sai Damen Pangarungan subong lamang nga Tuesday. Ang una ginangadlan nga lugar nga ipaidalom sa COMELEC control among pila ka banwa sa probinsya sang Maguindanao kag probinsya sang Lanao del Sur. Mindanao gyapon no? Napaidalom sa control sang COMELEC
Anom ka banwa sa Maguindanao, isa ka syudad sa Lanao del Sur. Ginbasi nila ini maka-aksyon sa rekomendasyon sang PNP, AFP, Comelec Regional Election Director, kag sang Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns. Sa Maguindanao, ang paidalom sa Comelec Control, Buluan, Dato Udin Sinswat, Dato Piang, Mango Dadato, Pandag kag Sultan Kudarat. Ang sa Lanao del Sur nagaisahanon ang syudad sang Marawi. Ano ba lang Marawi haw? Dara na nagdeklara si Presidente Duterte sang martial law. Subong ang Marawi ang mga estruktura na bag-o. Ginpangwasak ka ba ito sang naglulupad nga mga bomba kag bala. May rason man na nga ipedalo mina sa Comelec Control. Kung basihan naton ang nasaad sa ayon sa Comelec Resolution 10757, ang lugar nga ipaidalom sa Comelec Control ang mayara sang dapat balasihan. Ang number 1 nga balasihan, may history o kung may current intense rivalry among contending parties. But sa lingon may mga natabo nga sadto kinagamo o kung may ara sang ilinaway sa mga nagakinontrahanay nga mga kandidato. Ikaduha, may ara sa insidente nga politically motivated violence. Sa ato nga sa mga kandidato kag may pati ila sa mga supporters. O adres sa Negros Occidental, lumiyara siya ginakuno-kuno nga nagabantayanay. Duwa ka grupo nga nagasuporta sa duwa man ka mga kandidato. So, masunod ka mo sa Mindanao ba? Lain tuyas Mindanao, lain diri sa aton. Mayara pagid gamo nga permi nagakatabo bangod sa presensya sang private armed groups amo nagtubag nga PAGS. Ikaapat, may serious armed threats sang communist terrorist groups CTG. Kaiban pa sa nga mga armado nga grupo. Ano bala dara sa area sang Mindanao? Ang parimi bati ang nga balita da kon mga armed groups Abu Sayyaf, Mauti, BIFF, kag iban pagid nga mga armado nga grupo kon tawo. Mayara gani inaway di ang dinumtanay sa magpamilya mo. Dara sa area sang Mindanao. Basta lugar gani sang Mindanao sa nasiling tara, hindi na nakatingalahan. Way na sang nagakakibot da sang sining asahi sa malita ning mayara sa lugar. Kaya paidalom sa Comelec Control, da normal na bala sa palamatin antra, no? Basta gani Mindanao. Ang kalabanan nga mga tao nga digto ka tiner dito ga star. Daw wala na lang sa ila, daw naanad na. Naanad ng ila sa ridalunggan sang nidok panay, tiniruhay, kag ilinaway sang mga armado, pamilya o kung magkaribal nga mga kandidato. Ang sunod na dari nga bantayan mo ni. Kung may iban pa bala nga lugar kay paidaloman sa kontrol sang Comelec, labi na gid diri sa Negros Occidental kag Western Visayas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. 15 minutos na kaligid sa tak ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Daw higot lang sa morador ang ato sa oras nga ginaalas ba? Sige lang, way kaso. Irat sa dahon talaga ng ato sa mga balita. Isa pagid ka balita, mga ka-aksyon mo no ko gini ka batit tumanin kita lalupang doon ho. Sa balita nasyonal ho. Kontrobersiya issue piho buwas. Buwas kaagahon pa lamang hambalan giniya sa mga kapihan pati mga kandidato gani subong nga eleksyon. Magalingog-ngog ginang ila sa nga utok ang pinsar mo. Bisan labo tas bato ang kalabanan, no? 12 kadlaw antes ang Mayo 9 nga eleksyon kon piniliay. Temprano pa. May mga nagkaradak pa na nga matanda sa batag sang teknolohiya o galing ang tawag sa ila mga hackers. May
Kaya man tadi kay may abilidad man sila, no? Amo ni mga tao nga nagatagring ang ila sa ding autok sa kaala mo. Porte ng ila sa ding nga ikasarang, porte ila sa ding nga abilidad. O kon kidad man, galing ginagamit nila hindi sa kaayuhan sang ila isig kapareho, kundi para sa kaayuhan sa ila lamang kaugalingon. Pero ugali nga masubok kay nagatuga ini sa perwisyo. Perwisyo sa iban. Ang balita nga ang mga otoridad dito sa may Imos, Cavite, kag sa may Santa Rosa, Laguna, nakadakop sang 3 ka mga hackers. Ga pangayo kada banda sila sang simple malang 16 million pesos sa kandidato. Kabaylo sang kuno pipiho nga kadalagan sa eleksyon. Malita ba siya ng ladigamang eleksyon ginhimo na nila ni? Malita nga nagapungko subong basi nagbakal sila ni, di bla? Pilipinas pa ya. Manang ila sila ginapabugal nga abilidad. Mabalaan nila kag masarangan nila kuno. Nga dayaan o kon manipulahon. Ang resulta sang binotuhay. Perte nga abilidad, no? Grabe nga abilidad, mga bani. Hindi maasi-asi magamusri. Kung galing ining 3 maka-aksyon na mutikan temprano pa. Namutikan ini sila. Nanakpan sa entrapment operation. Nagkagat sila eh. May sila balo nga ang nagatransaksyon gala sila katapo na sang otoridad. Entrapment operation ginimo ni sang PNP Anti-Cybercrime Group. Cybercrime Investigation and Coordinating Center dito sa may Imos, Cavite kag Santa Rosa, Laguna sang April 24 sa lingkod Domingo ini. Ang tawag sila notorious hackers. Grabe pa mga ngalan nila sneo daw ngalan sang titulo sang pelikula bla. Sige lang balikan tala nito kadugay kay may ngalan nga ginhingadlan di sa investigation. Man hindi man pwede mga ka-aksyon nga way na sila sang connection mo, no? Sa bahin sang Smartmatic. Smartmatic mamagyapon ng tumbuyahan ang kinuha sa ato sa gobyerno, sa ato sa Comelec. Angot sa sining palabuton tang eleksyon, no? Di may ara sang ginhingadlan diri maka-aksyon nga former nangin empleyado anay sadto sang Smartmatic Incorporated nga amo ang may access sa sining 3 ka mga nagkadakpan siling ko gidi. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Alas 10:19 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dala lang katanay ka utub kay ato sa ding oras alas 10:20 na ho. Ibalon taray ang sitwasyon sa pila ka mga lugar sa sudad sang Bacolod sa ato sa ding patrol. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! With Aksyon Jan Diaz, Aksyon Jan, kamusta magkulod sa buong place kabin? Sumara ka pa yapon ka na? Kaduha na. Kung pinapakaon ni mo ba? Kaduha ka na yapon? Gutom ba? Bikoy ka pa ba yapon? Timendoso ko tayo sino. May gabaligya pa di chicken sa may downtown. Apollo. Apollo at kanon. Apollo at sodana. Tamo pa di mo nagaligya. Galing kay ang apat cart na lang. Huwag na sang ginprito nga manok. Ang isa may bilin pa. Siguro doon litda ni Goro kay doon ako sado sa binagapit sa iya kag nagbakala sang fried chicken no kung damo ng dito sa mga gabi. Ari pa din sa saging sangan dyan sang dalon ng Riyag Garoneta sa tabok sang daan ng City Hall. May nagabrigya pa din sa mga gabi. Sa iban dala nga wala pa kapanyapon. Aliga mo sa inyo trabaho kung na inyo ginasakyan nga jeep makalabas. O apit ka man yan. Ayaw ka para makabawi-bawi. Manalaga bakal. Nga ipag-ibigay rin nagabrigya man o sa may di galing road sa Nueva Colpenson House bila tabok Action Mar. Lapit sa may kwadra no? Kwadra galang sa mga kwadra Gatuslao. May nagabrigya man diri fried chicken man. Apollo man damo ko man sa sang bili no?
Basi wala ka mo dahil kapanyapon pa, ari ka mo rin malabay sa may San Sebastian Cathedral, walking distance lang para makabawi man yung mga local producers kag local sellers naton nga mga ka-action. Pwede sa klabay, lusot ka mo diki para may baklon sila, o baklon ka mo, may panyapon ka mo, hindi na ka mo mga problema kapangita sa inyo pala niya punon subong nga gabi. Ang iban mga ka-action, ari kami diri sa area sa Gataslao, damo po hindi pa sa nga jeepney action mga nga nagaparada diri sa Tahok sa San Sebastian Cathedral. Ang obserbaran naton, ang mga tarpaulin na subong, mansig sa pawanay, damo nagapanampaw sa tarpaulin. At iban, guro kumuli, kaya daan sa aming opisto, nagatikatan action mo sampawan, kaya gito sang mga kampalan, lang mga ginasugo, madalang nga mga kapik, isampaw gito sa iban. Mas maayo dapat, hindi na pag-isampaw. Atang ligwa sa karaysa, kag-isa, kaya para tanan makita ng itsura, total kampanya man niya. Para tanan na ito kayo na magpangaman niya, boto sa eleksyon, may mapilian sila. Kaya kayo na, lusot kami singkang, dahil sa daan airport na, may mga tuloy, wala pa sampawan, yung tarpaulin. Kaya na, dito sa Barangay Banago, may harap na action iba yung mga tarps, din pang Sampawan, Manila. Una mo naman tabo sa uli, may ginitana, gining ang mga kandidato, discuss agad. Dapat na lang, ganagan lang, kung may mga amo, sige nga sitwasyon na hindi pagpatamaan para hindi mamatamaan ang mga kandidato. No? Kadris mo downtown, action ang mga baligyan, dribla, mahilig ka magukay-ukay, ano yung padawag nito ng sayonat, RTW, ang mga ready to wear, damo naman si sumunod na baligyaw, namin ba kita kami kay bisan na las ang gabi, bukas pagyapon rin mga balaligyan sa may bazaar sa tubok sa San Sebastian Cathedral. Di ko na kapagita ka na casing drama capsule, baligyan din sila ng mga body parts, so karabi sa mga ingod accessories, sa mga cellphone, kagiban pa, ang mga bayo, dira mga dargo, short o kung sandal, pwede ka ba din makakson kapit sa may tabok sa San Sebastian Cathedral. Depende na na kung asa saan o kung maayo sa presyo. Kaya pwede ka na sa mga ayo-ayo, galing kiti, maluhoy ka muna sa Managbaligya. Kaya kiti ka nagpaparamos downtown, doon medyo layo, gidang ilang presyo. Hindi ka man tanto mo sila kalayo, no? Pero may harang ito diferensya. Isa, kung sagad kang nadaan sa mga puro paninda, pamalaklon, pwede ka sa ayo, basta hindi lang ayo, nga daw pang ayo. Kaya layo na ginay nga tuyo mo. Pero kung ayo, yung nga daw bastante lang man, di mo ginamo sila kabudlay, enough lang ginaction mo, di pwede ka ginang kayo, no? Para man nga, makaginan siya, manang gawaligya. Dara ka maginabayra, man sa garang yung buwisa, iladra nga gina-rentahan, o kung ginaplastaran sa tabok ng San Sebastian Cathedral Action Marlon. Anyways, samtang nagkalibot-libot kita sa palibot ng syudad, doon na naging masados, lakyan mga oras, doon na naging masang pre-pandemic, ang sa mga pandemya, bisan nga na sa 12, pang takna karon sang atong curfew, pero mo sila oras, doon na masyado sang nagalambiyong, wala masyado nagkatambay sa gwasi ng abalay, mga lakyan na sulod sila tagsag mapurian, iba doon na masyado nagkabiyahe man. Abi ko rin ako ngayon kalawalaga, maglaki marites, iba na goro do halog-halog, goro ka na kuot, tila sila bulsa, mga kabawi-bawi ka mo na conducted na lang din. Okay, pila na nagkadlaw, pila na nagkatulog, 30 na. Muna lang tayo sa iban, Sabado, galing 30 na. Pero iba na guro ako, advance na kit, hindi mo na mag-atag weekend ng iban. Iban na sa Friday ng trabaho, pwede git sa Biyernes, mga ka-action. Pero man tayo na ito na. Sa iban, makita na nato, nagdinaguso na naman na sa mga merkado, mga supermarket, mga mall, action mga. Pero ang kadaman excited na gid sila. Di ba mga galikadlaw, action mga, eleksyon na ya? Excited ang iban. How many days ilang tulog na lang piniliay na. Kasi dirigi na ito, mapaktangi ko na no, gini ang desisyon sang iban sa maabot nga May 9, 2022 elections. No? Anyway, ang mga pinakauling nga sitwasyon sa palibot ng syudad na may itong panahon, manaya-naya ang atong kalangitan. Doon na masyado bitoon, pero ang galom na rin kayo na, kung nga nag-orgatipon sa kalangitan action mark, subong mga kanayon, do lagi kita sang ang bitoon, bulan, ginawapak, yung kung nilang bulan, dampi, do ayman kita makitaan, dili out, do kabilong gid, sang atong kalangitan action mark, tutup sining material. Pero ngayon ta lang, nga karon gani, hindi magulan, kaya basi mandra mo kang tulog, disgasta, basi blagurot, magkakaroon ako. Pero ibang nga lugar, diri, nag-ulan gid, Victorias, kaya nga report sa tungal maton, do nagbunok ang ulan, pero
sa mga kuno doon nagpulaw na man ng activities man po tinagsige-sige na aksyon na Marlo, no? Amo na ang pinakuli nga sitwasyon sa palibot na sunod sa mga mga kaaksyon. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jantia. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Okay, salamat gid direta anay sa ato sa nga mga gamonitor sa live stream ta. Unahon ta siguro sa ato sa likwado. Diri sa kita sa ato sa nga Facebook live sa account naton. Okay, kay Rinanti Abitong dara sa may Porok Rojas Barangay Tangob gamonitor. Ma'am Yvonne Buiser, thank you. Good evening. Salamat gid Ma'am Yvonne. Okay, Toto Alex Sabalhin. Okay, Toto Alex Sabalhin. Good evening, Kabaditor Mara. Si Mari Luis. Okay, si sister ko. Kabaditor man. Si Ihado Budi Delphine watching. Si Cas Ariamo Sinovea sa dapat. Classmate Leo Sabay. Si Inday Queenie Lacson. Si Inday Queenie Malayang Lacson, Kabaditor. Si Inday Melanie Patigayon Castillo, kay Toto Joseph Castillo, kamusta na? Dara sa may barangay Tangob na. Si Raquel Dimala, si May Estrella Tihada, good evening, Homalomida, watching. Si Nanette Balinsoy Lopasi, good evening sa Marlon Gabaritor kami din sa San Enrique, sa family Balinsoy. Lopasi, Jaime, Buena Flor, Gaston family. Alright, thank you. Toto Alex Montes sa Gamonitora. Sir Marlon, mayong gabi. Salamat. Si Jerez Lalin. Lalin Abitong. Okay, salamat. Maninoy Larry Benitez. Ngayon man si Maninoy Larry mag-official sang sudad sa ulihi. Si Alex Montes sa Tamyaw, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo sang Rochester, Minnesota. Si Jinky Dialag doon sang Phoenix, Arizona. Kag Noel Amar. Sir Milal Oligo. Maraming salamat. Salamat. Vanessa Mayo, Gabalitor man. Thank you, Gid. Okay, salamat. Dirita sa ato sa live stream na left side sa ato sa nga area. No? Manjo Biarniho, good evening. Di Dane Jonah na tsambahan ko gid si Action Mar. It's been a while. Standby tambay tadi anay kadali. Salamat di Dane Jonah. Araman si Merna Estrao Plaid. Korek kagid Action Marlon. Pasalig lang permis sa mga kandidato. Jonah Cordova. Araman si Mario Olvido Acuesa. Good evening. Monitor, tamiyaw ko di. Si Rolly Di Asis. Kativir, mayong gabi. Echel Balensoy Jaime. Good evening. Okay, pa-check attendance lang. Gabonitor kami. Buena Flor Gaston family. Barangay Tangob, Lopasi kag Jaime family. Good evening sa akong brother Norman Black Balensoy kag kay Chainili Awakay. Monitor man diri sa Barangay Sumag. Okay, salamat sa 200 stars. Again, padala ni Yvonne Buiser. Okay, dara sa Bari Cafe, Milan Oligo. Salamat. Thank you. Okay. Didane Jonah, approve. Okay. May free star gali ang FB, nag-send. So na subong. Okay. Ma'am Jinky Dialag doon, mayang gabi Action Marlon, Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo. Noel Amar Alma Oligon, si Rila Samar Agilion, si Mikey Montilla, Alex Armontesa, Milail Oligo, salamat. Araman si Mayor Panis, Elvira Kilogo, good evening from Fernville, Barangay Paharakoy. Okay, greet lang family sa Barangay Pandaron DSB. Salamat gid from Arizona, USA, from Jinky Dialagdon. Okay, Leyan Gario Lamayen, mayang gabi. Mayor Panis, Sabalya, good evening. Salamat from Antipolo. Abal ni Ma'am Vanessa, pa-shout out sa Sister Mrs. Alvarez, Nits Mercado, Herrera, Anto M. Buen, Water Refilling Station, sa Barangay Tangob, salamat gid. Okay, more power from Minnesota, USA. Marilo Varon, good evening, from Bidalbagan. Si Toto Joey, si Joey, pa-shout out lang ko na Action Bar. Si Joey Tolentino, okay. Batch 93 sa bahin sang Doña Luisa Medel National High School. Batch 89 naman dara sa may Don Rodolfo A. Medel
Middle Elementary School, taran sa Barangay Tangob. Salamat kid. J. Karam, good evening. Akso Marlon, monitor lang kami niya. Sa Barangay Kabatangan, Talisay City. April Joy Gaston, watching from San Enrique. Ginit lang may husband, Ryan Gaston, dara sa Purok Mahigugmaon. Barangay Tangob. Kag dariban sa San Enrique, pakigirit man. Buena Flor, Maninay Itzel, Balinsoy, Jaime, and family Mambo. Nanette Balinsoy. Lupasi and family, thank you. Ramay si Koy Manapsal, wala sa radio how sa live may ara ya. Ara sa radio 684 kHz. Okay, salamat. Jess Villarosa, good evening Akso Marlon, brown out diri sa may Villa Anghila. Tag-ina, brown out man, please kung matawagan sinikot tani, thank you gid, try tabi. Okay. Brown out dira sa may Villa Anghila. Okay, thank you. John Senior Kataylo Makilan, good evening Akso Marlon, tamiyo lang Makilan family sa Barangay Kabug. Okay, arama si Jess Villarosa, nagsiga na Action Mar, pa-shout out na lang ko, nagapamati da subong Taos Balay, thank you. Oh, salamat, nagsiga na. Okay, Burley and Wallace, mayong gabi. Okay, thank you. Alright, ibang balikan ta naman dugay-dugay, alas 10:32. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato.
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan. Radyo. Pabalik sa ato sa rin nga pagpangalaga diri sa Action Night Patrol las 10:45 na Action Radio Philippine Standard Time. Pari mani mo virus ga monitoro sa neged nga mga talion. Tako kuno pierdi. Mo gina no? Ay pari mani da. Sa sari nga mga talion hibalon tanang surod-surod nga mga balita sa aton nga mga aksyon na unit reporters. Unahon tanay ang live report. Ni Action Nelson Patenyo, hibalon tabi ko na ano mga natipon nga balita. Balita niya dara sa mga first district sa Negros Occidental. Tapos tahon ta kung nag-goom-gooman sila to. Samtang ginulatang signal ni Action Nelson, tilawan ta ang detalye sang report ni Action Arlo Ticara.
Sa bahin naman sang 3rd District sang Negros Occidental. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon na Arlo, mayang gabi sa report please kabin. Action Marlon, may gabi sa Tagpalamatis ang palatuntunan Action Night Patrol Program. Yari ang balita, report, informasyon nga aton madulong subong nga gabi sa aton sining nga pagpangalagad. Report ini Action Marlon nagikan sa Banwa sang Manapla diin base sa info nga aton sini nakuha gikan sa mga katapos sang Manapla Philippine National Police nga mga takna alas 2:40 kaina sang kagahon Action Marlon isa ka mangingisda ang nahulog ini sa pump boat nga iya sini nga ginasakyan din ang insidente naglunta dira sa may coastal area sang barangay Punta Salong, Banwa sang Manapla. Ang nasambit nga nangin biktima Action Marlon ang ginkilala ini sa kay Rogelio Bustillo y Solmayor, 49 anyos ang edad, may asawa, isa ka mangingisda kag pumuluyo ini sang Emmanuel Homes Housing nga napahamtang dira sa may barangay Santa Teresa, Banwa sang Manapla nga kung sa diin suno sa report sa magkatapo sang Philippine National Police dira sa Banwa sang Manapla pinaagi sa pagpanguna ni Police Senior Master Sergeant Ibon Berha sang Manapla PNP sa Supervision Mary Police Captain Ginic Bermudez ang hipi sang Manapla Police Station nga ang nasambit nga mangingisda ang nahulog ini sa pump boat nga iya sini nga ginasakyan durante nga ini sila ang nagapatigayon sa pagpangisda dira sa nasambit nga lugar. Now, base Action Marlon sa ginpahayag sang tatlo niya sinika mga kaupdanan nga amo sanday Danny Palermo, Richard Serapino kag Ernesto Flores sa mga katapos sang kapulisan ini sila ang nagsaysay Action Marlon nga ang nasambit nga biktima ang nagapungko ini sa napihak nga bahin sang pump boat sang hinali gid lamang ini siya ang nahulog sang ang ining tatlo ka mga kaupdanan niya ang nagapangisda rason nga ini sila ang nagdululungan man sa paglukso agod nga luwason ang nasambit nga biktima. Pagkaligad sang 3 ka minuto Action Marlon nga ini sila ang nagsalom sa tubig ila ini nga nasapwan ang nasambit nga biktima kagin pasaka sa pump boat apang ang nasambit nga biktima Action Marlon ang ginbawian na ini sang iya hulam buhi o kon napatay ini durante nga ginsagop sang mga kaupdanan niya nga mga mangingisda. Suno pa sa ginpahayag Action Marlon sa magkatapos sang kapulisan base man sa pahayag sang asawa sang biktima nga ang biktima nga ini ang nagaantos sang iya sini nga balati kung ginabatyag sa lawas nga amo ang pagsakit sang iya sini nga tiyan tuga sang mataas nga aksido o kon acid sa iya sini nga tiyan rason nga ini siya ang nagareklamo kag posible amo ini ang ginkabangdan kun nga ini siya ang nahulog sa pump boat nga ila sini nga gingamit sa pagpangisda kaina sang kagahon. Ang bangkay sa nasambit nga biktima posible yara nakaron sa kustodiya sa iya sini nga pamilya samtang ang ining kaso ang na-record opisyal sa talatapan sang kapulisan dira sa Banwa sang Manapla. Maing gabi lang sa kay Police Senior Master Sergeant Ibon Berha sang Manapla PNP. Report nagikan sa Banwa sang Manapla. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Pagasundan sige na sang report naman ni Action Nelson Pateño. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Nel sa report mayang gabi, please kabin. Yes, Action na Marlon mayang gabi man kag sa atong sini nga mga kaaksyon mayang gabi gid sa inyo tanana nagpabatyag lagid sa karon nga gabi ang pagtupa sang ulan mga 3 lang ka minuto undang naman. Mayo na kay na basa-basa Action Nelson ang nagmalala dira. Mo gani man Okay, ang pila sa aton sini nga mga impormasyon karon nga gabi Action na Marlon nga madulong nga nag-abot na karon nga adlaw
ang mga vote counting machine o kon na VCM. Sang una tawag naton sini ang Pico sa machine. Iya Japon ka Smartmatic ang kumpanya nga nag-develop sining VCM o kon ang Pico sang una karon nagabot na nga adlaw diri sa maya Banwa sang Tubuso, Calatrava, kagasubong man sa may syudad sang San Carlos nga gindulong sang Ifto Logistics kaina sa ila sini nga mga salakyan sa nasambit nga mga banwa kag syudad diri sa may First District sang Negros Occidental. Nagabot kaina sang aga ang 80 city ka mga VCM o kon vote counting machine kagasubong man ang 80 city ka mga backup battery kaga election paraphernalias diri sa may banwa sang Calatrava kag iban pa nga banwa kag syudad. Ang isa kay na-encounter sang nasambit nga pag-deliver action mar among ang vegan niblang broadband global area network ang vegan nga ginagamit sa eleksyon, especially na sa mga lugar nga wala sang signal. Ang nag-abot diri sa may banwa sang Calatrava nga vegan ang iya ka sagay kagang iyaya ka sa Calatrava nga vegan ato sa may sagay sumining wala diri nakaabot. Nakaabot diri nagbaylo ang iya kasagay nagabot sa Calatrava ang iya ka Calatrava ato didto sa may syudad sang Sagay duha ka mga boxes ang nagabot diri sa vegan sa may banwa sang Calatrava nga ginapanagiahan sang Comelec Sagay samtang ang tatlo ka mga karton nga vegan nga para sa Calatrava ato iyamahin sa may syudad sang Sagay. So kaina ginatingwan sang Ifto Logistic personnel nga makuha insigida ang tatlo ka mga boxes sang vegan para madala diri balik sa may banwa sang Calatrava. So ining hapon natigayon nga mabalik na sa banwa sang Calatrava ang tatlo ka mga boxes nga vegan nga paggagamiton para sa eleksyon. Ining vegan na action mara ginagamit ini sa wala signal nga mga lugar kay manti ang banwa sang Calatrava na bukid nga bahin mostly wala gid man sang signal mo. So ginahimo diri ginagamitan ni sa vegan nga muni siya ang nagakuha sang signal satellite god nga ma-transmit ang election return didto sa may national server kag subang man sa may vote of canvasser local diri kaga probinsya sa panahon sang eleksyon. So kaina ginapahayag ni Larry Velos, election officer, acting election officer de sa may banwa sang Calatrava nga okay na, accounted for na ang tanan nga mga kulang nga para sa Calatrava sang gin-deliver kay na nga F2 logistic diri sa personal diri sa may banwa sang Calatrava. Kadungan man sa ginpatigayon kay na sang final briefing sa mga katapo sa mga manunodlo sa 18 ka mga barangay ang Calatrava mayara sang 40 ka mga barangay. So ang 18 ka barangay kay na nga mga teachers nga na-assign dira ang ginpaydalom para sa final briefing nga magaserbi bilang electoral board sa maabot nga Mi-9 election action Marlon. Muning pila sa mga informasyon, balita nga aton sinimadulong para sa Action Night Patrol. Ka-action nyo Nelson, pati nyo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Alas 10:55, report naman ni Action Roger Gotib. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, may kami sa detalye, please kabin. Yes, Action Malor, maayong gabi sa ito mga ka-aksyon sa mga balita gikan diri sa norte kabay sa probinsya sa Negros Occidental. Ang aton sining mga police report sa syudad sa Cadiz, Action Marlon, ditinado karon ang isa ka magulang matapos nga iya sini nga ginbuno ang iya sini nga manghod gamit ang buka nga botilya
Ang biktima nga sa diin karon ginabulong pa sa bahin siyang hospital sa Cadiz District Hospital. Ining si Ercelo Cortanisa y Lagamon, 33 anyos ng edad, may asawa kag isa ka laborer sa asyenda dira sa may Purok Binita, Barangay Cabahog, Ciudad San Cadiz. Ang suspect naman ikilala kay Ernie Jan Cortanisa y Lagamon, 40 anyos ng edad. Muna ang magulang sa report, wala pa man sang pangabuhi or wala pa sang asawa kag residente man sa among lugar. Lao suno pa sa balita ang ati ang mga barangay tanod sa Barangay Cabahog nagresponde gayon sa area sa Barangay Binita matapos Action Marlon nga ining duha ka maguluto na nag-ilinaway kag pagkatapos naglambot sa pagbuka sang botilya nga lungnik nga whiskey kag dito gin ini Action Marlon ang ginbuno sa iya sining manghod. Nakuha na gilayon sa Barangay Tanod ang ining suspect ginturnover naman sa Cadiz City PNP kakaroon detinado na. Sunod sa Barangay Kagawad nga si Kagawad Jewel Gregorio sang Barangay Cabahog sa aton sining interview sa iya. Ito sa gabi? Oo, ano tabo to? Bali daw na isa na sila sang data daw sa ila amay sa may Binita. Oo, nason. Gusto na bukay ako ng ano eh, ang ibukad ng tanduay, business kilid. Yan kayo sa gabi, why na natin dayon kay araman ang tanong kay dalon sila sa emergency. Aha. Pilason gid duha ka maguton, duha gid sa pilason. Ang kuno ang sarang saya why bayan sa sang magbunag wa ang pilas. Ang manghod yang napilasan. Sa at yan na istoro sila kagabi. So, pila sa ulo kag sa iban pa gamay sa lawas kung sa pagbuno gamit sa butilya sining manghod. Kag ang magulang naman at muna suno pa sa report ng ang magulang niya wala sa pilas pero suno sa report at Marlon nga ang ila ginawayan amo da ang duta nga ila man lang sinisang ilang amay pero under the influence of liquor ini sila kung ara sa makalubog nga influence sa makalubog nga ilimnon. So detinado karon ang magulang diri sa bahin sang Cadiz City PNP bangod sini nga kaso. Sa piyak nga bahin isa man ka shooting incident ang nagluntad kag pilason man ang biktima lunsay ini sila mga government employee nga naglambot sa pagtiniro kay alas 2:30 takla sinigid lamang nga hapon Abril 26 sa bahin sang Crossing Paho, Barangay Luna. Natabo ang amo nga insidente sining siyudad sa Cadiz. Ang biktima gikilala kay J. Michael Chiquito y Javier, 40 anyos ng edad, kag isa ka government employee kag residente mismo sa Crossing Paho, Barangay Luna. Ang suspect naman nga nakapalagyo tubtub karon gikilala kay Kenji Piamonte, legal sa paginaron kag isa man ka government employee kag residente sa Villa Luisa kag amuman nga barangay. Pero sa report nga ang security guard mismo sang Cadiz District Hospital mo nag-inform sa kapulisan may katuran sini nga insidente kag gidayon naman nag-responder sanday Police Corporal Romy Francis Ambos ang investigador kag nahibaloan base sa pahayag sang asawa bala sang suspect o sang asawa sa biktima nga samtang ang iya sini nga bana ang ara lamang sa report nagapaligo sa bomba na bla sa Dipuel sang gitlapitan sang suspitsado kay pagkatapos gin gabutan sang wala may baluan nga kalibre sa karabas lutang kagin lutang ini sa nakilala nga bahin sa ang igo sa iya sili nga lawas way mapayag kon pinagid ka lupok ang nabatian sa lugar kag kon kapila gibilagid tiro pero nabutang sa record nga different part sa iya sining lawas ang may igo sa nga bala kay karon ginabulong siya sa Cadiz District Hospital samtang nakapalagyo naman ang suspitsado. So ini si karon na ginatutukan pa sa kapulisan nga kaso nga panayon pa ang investigasyon Action Marlon. Direkta diri sa may siyudad sa Cadiz para sa Action at Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Action Roger Guti ng report sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Team Reports. Salamat Action Roger. En punto alas 11 na Action Radio Philippine Standard Time.
Detalye sang report naman sa ato sa nga patrol. Balik nga balita ni Aksyon John Diaz. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon John sa detalye sang report, please kabit. Action mga nakakordon sa karon ang intersection point sang Dalang Burgos, Lacson bangod sa ning isa ka aksidente nga naguntad sa mga tanion involved ining isa ka ambulance ni ka Barangay Granada kag ining isa ka pribado nga salakyan Toyota Innova ini no nga nagadago ag sang puti kay nabungguan sang Toyota Innova ining ambulance action mar nga magadala ko tan isang isa ka pasyente sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa inisang report nga aton nga namaton gikan man sa mga first aid team or emergency responders nga sakay sining ambulance sang Barangay Granada, magadulong sila kung tani isang pasyente nga nagasukab na sang dugo diri sa may ospital. Kaya kiti wala sila nakahingagaw digto diri sa nagtener bangod man nga nabungguan sang Innova no ang ilang ginasakyan nga ambulance. Subo-sunubo sini diri kay according diri sa may emergency responder ang nadugayan pa no antes nga nakahalin diri ang pasyente do DOA ang pasyente nga dala nila o kung karga sang ilang ambulance action mar. Ang igo sini diri actually ang ulo gid sang 58 nga salakyan temporary plate registered number ya pamalanigani A8H250 nakabunggo ini diri sa may uluhan man sang ambulance sa may driver side. Kita mo si Manong ang driver sining ambulance wala pa sa ginpahalin siya ginapungkuan kay do na ipit Lacson mar do nagagupi gid ang pertahan diri sa may driver side sining ambulance subong nga mga tanion. And likewise may mga factor man diri sa may abaga sang mga sakay sining ambulance subong sining nga mga tanion. I-update na lang nato nini sa may police station number 2 kung anong pinaka-latest dari nila nga investigasyon. Kasi subong sining matiniyo ginakwaan sang BP, mga blood pressure, kaya ginatsak ang kondisyon sang mga sakay sining ambulance action mar sining matiniyon. Nagkaralapta actually ang mga kristal, ang accessories sang ambulance gabuman sang Toyota Innova. Aksyon bago pa gining Toyota Innova inaw pa gani kaya man ba do nag-alasagid ang saya din katakop sang iyang makina aksyon na Marlon aksyon mga sa intersection gyud aksyon ta tabo diri kini sa tumatunga gid sa may letter X diri intersection point diri kini nagluntad ang aksidente subong nga gabi nakapanaog na actually ang driver sang ambulance subong nga matanion sekta karon na kuno nung latest din nila kay dalo na sa may ambulance para makuhaan sang first aid kag for proper check up mismo action mar. So far na ang pinaka latest diri update sitwasyon sa aksidente nga nagluntad sa bahin sang Dalan Burgos, Lacson sakop na barangay 18 sulad sang Bacolod. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Si Rufino Ira Gabino ga monitor watching salamat gid Jose Herson Lapinig Junio. Alas 11:04 aksyon Radio Philippine Standard Time. Lagi sa ring abahanon kiss me goodbye magatakop naman temporaryo. Ang inyo sa ring palatunturan na aksyon at patrol subong nga edisyon Martes Abril 26 sa tuig 2022. Ato sa mga aksyon na unit reporters sa News Center Action and Defensor sa Patrol Action John Diaz with Action Nixon Tahom, Action Arlotica Roger Goteb, Action Nelson Patenio. There is a technical control. Katuwag nato na Action Nelmar Madera with Action Christian James Binares. Sa kanan ni Action Eric Magbanwa, ako naman Action Marlon Herubaya. Nagabilin sang good night, good night, good night. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Minsan lang tayo mabuhay.